Sa banwa sang Dingle, Iloilo, 60 anyos nga lolo patay sa matrap sa nasunog nga puluy-an. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Upos na sang masapuan ang lawas ni Remy Corpus sa 60 anyos matapos matrap sa nasunog sini nga balay sa Halandon Street, Barangay Poblasyon, Dingle, Iloilo, pasado las 2 kahapon. Magluwas sa balay ni Corpus, ginlamon man sa kalayo ang duha ka kaiping sini nga balay nga ginapanagiyahan sang iya Iloy nga si Corazon Corpus kag Amalia Lumbo. Usual kuno na si Remy Corpus, nagadabok-dabok siya, nagabutang siya gamit sang katol o kung may isang katol, ang isa ng mga box o papel sang iyang mga maintenance po lagi nadabok-dabokan niya para makakuan sang asobra. Kaya ang natayaan nga lugar is damo-lamok. Tuma naman ang pagtalangison sang 80 anyos nga Iloy sang biktima nga maluwas sa ginupos sang kalayong iya nga bata. Wala man sini masalbar ang kapin 54,000 pesos nga kwarta nga madugay na sinigin tago. Giningagaw ko na apel na kwando ako kalayo. Nagsinggit ka na ako, inday, dalagan ako. Ang nagaisahanon nga bata ni Remy ginkakibot naman ang natabo sa iyang amay nga nangin paralisado bangod sa stroke. Why ko naglantaw, sir, kay post gid sa. Hindi mo bata. Tama gid ka. Sakit daw. Totally burned ang 3 ka mga balay kag naglabot sa ginabulubanta 175,000 pesos ang balor sang halit nga tugas sang kalayo. Padayon ng pahanumdum sang BFP sa publiko nga mangin mahinalungon ilabi na nga padayon sa gihapon ang tagiti sang init. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.